Frequency bagod man nga bago lamang naggalunta ng isa ka power interruption ang ginatawag nga brownout diri sa amo sa nga studio, pero balik kita sa giliyon. Action firing line. Action na firing line, yari kita sa Webes nga pagpangalagad na pet sa 13 na sa bulan sa Oktubre tuwig 2022. Action na Marlon Hiruvoya, magapangalagad kita tubtub sa takda nga alas 9. Una sa balita. Una sa aksyon. Antes para man ang taran, hibalaon ta mga kaaksyon na lakat sang panahon, bagod ang pag-asa kung basihan naton ang labing ulihin nila nga report mga kaaksyon. May panibago na naman nga tropical depression. Report ka na matunta, nagsunod na sa Philippine Area of Responsibility. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Dugangan ta ang detalye sini pagi sa PDMPD. Punta Action Gun Republika. Action Gun, mayang gabi, please come in. Sige, Aksyon Mara, mayong gabi sa aton mga listener. Sari lakat sa aton chimpo sining gabi. Webes kita karon, Oktubre 13, 2022, no. Si Tropical Depression Maymay nag-detach ni ang ilang inang low-level circulation. Kag ang rain band siya rin nagpakalabot sa Batanes kag Babuyan. Eventually, nag-dissipate na siya, no. Karon ang aton na mataan sang duha na kadlaw nagligad nga ari sa Guam, ari na sinining umulhot na siya sa aton PER, no. Nagaantad din sa distansya 1,050 kilometros ang nasidlangan sang extreme northern Luzon sa 20.0 degrees north, 132.0 degrees east. Puntariyay ng Batanes kag Babuyan, may kabaskugon ini siya nga hangin 55 km per ora, nagamadlos ini siya masubra sa 70 km per ora kag nagagiho ni siya westward sa sulod sang 30 km per ora. Okay, maga-traverse ini siya sa Babuyan kag Batanes Islands, no. Ang active tropical cyclone sagwa sang aton sa par are si tropical depression anay nga nag-low pressure ni sa kagapon nga ari sa West Occidental Mindoro. Karon ari ni sa Pag-asa Island, no, 210 kilometers north-northwest sa Palawan, Pag-asa Island. 12.9 degrees north, 113.9 degrees east. Ang tahakon niya pakadto siya sa Vietnam kag makalampukas siya sa West Philippine Sea. Ang kabaskugon niya nga hangin 55 km per ora. Nagamadlos siya masubra man sa 70 km per ora. Kag ang iyang Pontariya na aminhan na katungdan sang mahinay lamang. Ari si tropical depression amo ni si tropical depression may nagasunod pag ito sa kainining, no, sang nagligad nga adlaw. Pero malayas siya pa norte ni siya. Pakadto siya sa Korean Peninsula. Ang iya lokasyon 3,400 sus kalayo-layo. Nasidlangan sang Southern Luzon. 15.0 degrees north, 153.3 degrees east. Ang kabaskugon niya nga hangin 45 km per ora man, ang madlos siya masubra sa 55 km per ora. East-northeast ang iyang direksyon sa sulod sang 25 km per ora. Dasig-dasig niya kay open hysis ang iya ginatahak pakadto sa babaw. Kag ang trough ni tropical depression nining idulot yan yung magalumon sa gihapon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob diri sa Cagayan, Apayao, Isabela kag Ilocos Norte, no. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin nga generally fair weather, pero nagaguom-guom nga aton kalangitan hasta sa magalumon ng aton kahawan nga may naligwin lamang ini nga pag-ulan o kon pag panag-uob nga tugas ang localized thunderstorms, no. Mayo kay way kita inulan dire. Ang hinubaan si Palay nagbubo na to, nagbunok ng ulan nga damol-damol, no. Okay. Ang aton forecast wind kag coastal water conditions ang aton shoreline na upod kita sa Visayas, sa Palawan, no. Visayas kag Mindanao dire sa aton western seaboard sang Kabisayan, ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang.
nga dupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nabagat nan nakatungdan, no? Aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala matandog ang aton nga si surface diri sa Guimaras Strait nagapabilin ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ining aton wave height 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag sa sining nga gabi ang aton nga taob, ang aton mauna ta sa hunas. Ang hunas naton alas 4:22 sining hapon, 0.3. Magabalos ang taob alas 12:09 karon tungang gabi, 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 5:32 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlakin si alas 5:36 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius, no? 77 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So, may lakat sa aton jimpo, no? Sining gabi, Action Mar. Sige, Action Gan. Salamat, Gid, may gabi. Okay. Action Firing Line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division, may pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental ang naka-eksperyensya sang pagtupa sang ulan kaina sang hapon, no? Ako sa naka-eksperyensya sang pagtupa sang ulan dira sa area sa Banwa sang Valladolid. May mga alauna, tubtob alas 2 siguro kaina kay nagpasurad sa Himambaylan kay nagbiyahe kita. Pag pauli naton hapon, mayara sang kasarangan lang mga pagtupa sang ulan kaina. Ulan dira sa may Banwa sang Valladolid, porte sa iban nga mga lugar sa kaiping yang Banwa sang Pulupandan, Tunutalithi lang. Pero diri sa Bacolod, I don't know kung nagtupa man kayo ng ulan kay ato kita nagtener kaina sa Himabaylan City. Action Firing Line. Sige lang, okay na kung magtupa sa ulan basta kasarangan lamang kay mga bulig-bulig ina mga kakson sa mga pananunta. Labi na sa mayara sang ginasagod kung tatap nga karaton, ginatatap nga mga pananom. Action Firing Line. Mga kaakson, may nabilin nagid lamang kita 73 días antes magasaulog sang Paskwa, kag 80 kaadlaw na lang antes na ba naton abi-abihon ang bag-o nga tuig. Sa mga kaakson naton nagpadala sang ila sa nga mensahe temprano pa sa live stream. Thank you in advance. Kag sa mga way pa naka-log-in sa ato sa nga live stream, once ka mag-log-in ka mo, mag-monitor ka mo, hindi gid pagkalipitan ang pag-share kag pag-like sa Action Radio live stream. Kag sa mga nag-monitor naman sa ilang sining puluyan pagi sa radio, welcome sa inyong palatuntunan. Action Firing Line. Firing Line. 12 minutos nakaligad sa attack ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan? Unahon ta sa balita nasyonal, balita pungsunon. Ang programa sang gobyerno nga ang pinakatinutuyo among pagpaalimentar, no? Pag-ayuhan sa pangabuhi sa mga pigado. Ining ginatawag nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa lipot nga tawag for Peace. Kamusta na bala? Nakapaalibantar ginban bala sang pangabuhi sa mga pigado o kon pigos o kon wala? Action Firing Line. Ari ang sabat mga kaakson bangod mayara sa ginpagwa nga report ang COA, ang Commission on Audit, nagasiling nga 90% gid sa mga benepisyaryo ang ara sa gihapon sa ginatawag nga poverty line. Bisan pila na katuig nga nagabaton sang kwarta paagi sa siring nga programa. Action Firing Line. Firing Line. Tiarigid dari naman ni Mamanuhan ang tudtuod nga pamatasan sang mga Filipino basta kwarta ang istoryahan. 90% bot silingon, 90 sa isa kagatos ang wala gid na makatibawas sa kabigaduhon. Bisan pa nga mayara sang ginabaton bulanan nga ayuda halin sa aton siri nga gobyerno. Ang pamangkot dari makaksyon anong gingastuhan sang mga benepisyaryo ni man?
ang performance report sang sining programa ni nagapakita kag balaan ta ba ni nga bilyones pesos ang ginapain no sang DSWD kada tuig. Ang hambal sang COA ho ara sa 3,820,012 o kung 90% ina siya sang 4,262,439 ka mga active household beneficiaries ang 4Ps ang ara sa programa halin sa kalawigon nga 7 tubtob 13 na katuig. Action firing line. Tinagalabot sa 537.39 billion pesos nga cash grants ang napanagtag nagali tubtob nagligad nga June 30, 2021. Tingsiling sang COA nagapakita lamang ini nga 90% sa mga active household beneficiaries ang nagapabilin sa gihapon sa below poverty threshold. Bisan pang ara sila sa programa sa malawig-lawig na nga mga tinuig. Action firing line. Firing line. What happened? Ano ang nangyari? Ano ang natabo? Sinong basulo naton diri? Ang mga benepisyaryo o kunang gobyerno nga nag-implementar sa ning programa ni. Dugay-dugay lang bla, no? Kahapon, may ara sang Senate budget hearing. DSWD Secretary Erwin Tulfo sugot ni siya nga repasuhon ang 4-piece law. Mamayara sang kasuguan mo. May kasuguan ini. Hindi pwede nga untaton kay may ara sang layi o kun kasaguan. No? Tiambal ni Secretary Tulfo sang DSWD. Sila sugot siya nga repasuhon ang 4-piece law. Ang kasuguan angot sa 4-piece nga ginpirmahan sadto ni Presidente Rodrigo Duterte sang tuig 2019. Action firing line. Ting hambal ni Tulfo, ti mayo gid tani ang tinutuyo ni. Kag ako lantaw ko mayo gid man nga kay direkta iya nga makuha sa mga pigado mo, sa mga benepisyaryo ang kwarta. Ti mayo gid ang tinutuyo, mayo ang purpose, pero daway lang galing mayo matun-an Action firing line. ang pagplastar sa amo sa nga programa. Ti ko na ko maglantaw diri. Mayari gid ni kapaltahan di nagapatigayon. Mayari gid kapaltahan ting mismo gobyerno ta. Korek gid ginambal ni Tulfo nga way ana gintun-an sa maayo kag way ana ginpangitaan bla sa mga pagsulundan nga medyo piyo-piyo man kuntani ka mga resulta kuntani sa pag-alibantar gid sang majority nga pangabuhi sa mga pigado. Ti paano ta makasiling majority kay 90% gani ang way gid ya mag-alimentar ang pangabuhi. Majority ang waay mag-ayo ang pangabuhi. Muna yang balita da. Para kuntani ni sa mga pigado gid, pero kung mag-amo ining dalagan sang programa mga kaksyon daw pareho lamang ni nga ginusikan lang sang gobyerno ang pondo mismo sang gobyerno nga kwarta man sa mga tao. Mana nakabutang sa sining kasuguan ni kung ukaton tagid ara da sa provision ang ginatuwag nga 7-year limit sa mga pigado nga benepisyaryo para magpabilin sa 4-piece program. Dapat sa sulod sa 7 ka tuig nga pagbaton mo sang ayuda sa sining 4-piece ni, dapat alibantar na pangabuhi mo. Ti paano magalibantar ni kay 90% ginaway gido? Action firing line. 90% wagid nakabatyag nga aman. Nabutang da sa provision sa ng 7-year limit para magpabilin sa 4-piece program. Ang 4-piece nga programa ginsugdan ni sa administrasyon pa ni Presidente GMA ni Gloria Macapagal Arroyo. Ti ang report sang kuwa ni kulang tawon taho, nagasiling mga kaaksyon nga ti kalabanan sa mga benepisyaryo nga nalakip sa programa. Amo ning subo nga balita, no? Subo pamatian ni kay posible nga makakasalistahan pag-abot sang tuig 2026. Action firing line. Kon basihan tang nakasaad sa kasuguan.
Aring isa ka papinot pagid pamatian nga balita bangod nalakip diri sa listahan, nalakip sa mga maapektuhan de. Amo mga pigado ya mga estudyante, ha? Ti isa sa nakita ko nga rason kalabanan sa mga wala nag-ayuhan ang ila sa nga palangabuhian. Isa sa nakita ko nga rason kay base uway man ginsunod balang mga pagsulundan sa pag-avail sang saning programa ni mga kakson. Ikaduwa, pigaw ang monitoring nga ginahimo sa gobyerno kung paano ginagasto sa mga benepisyaryo ang ginabaton nga kwarta or pwede man nga base ha? Way ayuhan kay way maayo maintindihan sa mga benepisyaryo kung anong dapat kag hindi dapat. Action firing line. Ang importante para sa ilaya makabaton kwarta kada bulan. Tikay na paglabay namon to sa area san dito man nga lugar hinigaran bla tubo. No? Sa ATM sang land bank kamati ATM na ginakwa mo. Ti damo kini nagalinya to magakson ti 4-piece beneficiaries ato. Oh. Ang ibanda siguro ti way makibalo. Nga may ara gali sila ginlubag nga pagsulundan. Oh. Ti kon madula ni kabay pang ang ibulos, ina kon maibulos gidman nga programa dapat tani piyo-piho na no? Para nga hindi mausikan ang pundo sa gobyerno kung kwarta mismo sa mga tao. Kaya ang kwarta sa mga tao dapat ibalik tama na sa mga tao. Action firing line. Ano yan ang manabutan sa sining kabuhi sang 4-piece man? Magabaning plastada ni kung sa mga sitwasyon sa tao magkakson masakito ni mo. Nga ara ginabulong sa ospital. Action firing line. Ilain na kung masakiton maglala ang kaimtangan niya kay isunod sa ICU munang delikado na. Action firing line. Ay basta gani kung nara ka sa ICU, no? Ara ka na sa ginatawag nga 50-50. Ti kung dulaon giba ng 4-piece ni lantuan nyo bala milyon ini ka mga benepisyaryo ang nagabaton sang bulanan nga ayuda sa gobyerno. Action firing line. Sige lang kay bantayan katutukan tani kay dari sa Negros Occidental di man lahog ang kadamuon sang sining mga benepisyaryo ni isa lang sang na do na yuhuman ko niya kay may pila ka mga benepisyaryo na kilala ta kag nabaluan ta nga pagkatapos iya baton sang ayuda bla len sa ATM sa land bank no abi mo din sa diretso imbes kun tani gasto yun na sa iya sini panimalay dito siya tanan ni diretso sa parlor. Action firing line. Sa beauty parlor kay nagpa riban sa isang buhok ya. Action Radio. Ang gigasto ya mutong na kuha niya sa ayuda. Kundi sa uli talupangdan sa ang iban gani iya pagpulis balay pungko sa lamisa kag mag-ukay. Action firing line. Okay, bagungon blang tawag, badyong sa lipot nga sugilanon. Ang iban ti, tong Action firing line. Alas 7:22 sa Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita pagid sa bahin sang nasyonal. Aring fake news balagin muno kung nagligad mo. Huwag ko lang kalima labutan kay may sumunod nga flash report na nagligad nga papangalagad naton. Pero importante, manibiyang fake news, timo? No? Oh, sinong gusto sang peke? Tanantay hindi gusto sang peke nga ginatuwag, no? Pero hindi niya peke nga balita, ha? Action firing line. Kundi, balita iniya angot sa peke. Nalibog ulo niya ay. Hindi niya peke nga balita, kundi balita ini angot sa peke. Action firing line. Hindi. Pareho, pareho ta, naglibog ba rin ulo ko? Diya, seryosohon tani kay abaning balita mo. Ang Pulse Asia, in a way, nagligad pa rin adlaw. Walang kaway ko ni mamunuhan, bagod sa nasilintara. May nagsunod nga flash report nagligad na pangalagad. Kay subong may ara sang development din nga balita na kay may pila ka mga senador, mga kaksyon nga nagpagwa sa ila sa ring patindugan. Naglain-lain nanuay tuhay ang panindugan nila. May ara sang gapabor nga dapat aktuhan na sang gobyerno ining fake news. Pero may senador pagidya nga hindi siya gusto. Action firing line. No? Ang gwa sila daw hindi siya pa ba ilang da maglaptang fake news kay kinamatarong na sa tagsa
ang pagpalayag sa ilang sa di panindugay na anong kasay senador naman. Action firing line. Oh, diri kita kay ang Pulse Asia makakson may bag-ong resulta sang survey nga ginpagwa. Ang survey nagapakita nga siyam sa kada pulo ka mga Filipino adults ang gwa sila 86% nagapati mga kakson nga problema gid man subong sa Pilipinas ang peke nga information o kon fake news. Action firing line. Aring sadto ginakabarakan ko kagin muno ko na sa mga naliligan nga edisyon sang ato sa nga palatuntunan nga basta nga aangot sa fake news nga ginapagwa bla kung ginapalaya sa mga tao nga kung ang mga tao na nga nagapalapta sang fake news na mga purog-purog na kasala-sala. Action firing line. Para lang ba nga makita bla ko no gimagin post na siya nga mensahe. Oh. Ang hambal sang Pulse Asia ti basta gani Pulse Asia nga survey makakson duha man sila mo. Duha man sila ang ginapatihan gibla nga survey firms diri sa Pilipinas. Kung hindi Pulse Asia, SWS, di ba? Social Weather Station. Di basta gani resulta sa survey sang Pulse Asia kag SWS ginamuno ko gini kay sila niya ang mapatihan gid. Action firing line. Mayara survey niya gani mapatihan. Survey nas dalom sa kahoy santol. Action firing line. Amo nin duwa ka mga survey firms sa Pilipinas sa nasalintra nga ngalan ni Wayne Yamansa, no? Basta sa ilahalin na resulta mapatihan giniya sa mayoriya. Di man tanan mapati, no? Puruti amo ning ginasaligan gid nga survey firm. Ang Pulse Asia Research Incorporated, amo din silang public opinion polling body sa Pilipinas. Ang SWS naman ti Social Research Institution sa Pilipinas. Hindi ni bag-o nga survey ang ginpagwa gali ha. Angot sa fake news ni. Kay naa ka pagwa na gali una ding SWS, no? Bag-o niya, bag-o lang ning Pulse Asia. Nauna na ang SWS kay SWS. May amo man siya nga sa survey ang resulta nagapakita to nga 70% sa mga Pinoy nagasiling nga ang fake news isa ka serious problem sa Pilipinas. Action firing line. Seryoso nga problema sa Pilipinas mga kaaksyon. Ini nagligad pa nga bulan sang Pebrero ni sa iya ka SWS. Ining Pulse Asia ya nagligad lang nga bulan sang Setyembre. No? Subong ari kita sa Oktubre. So ano pa ni no gani ning preska pa kuno sa mga ginabaligya nga isda bla. Ang Pulse Asia survey mas naglala pagigaling sitwasyon. Bago ang survey sang Pulse Asia, 9 out of 10 silingon, 90% kanya sa mga Filipino nagasiling. Na isa ka problema sa Pilipinas ang fake news. Nagapakita lang ning samta nagalawig gali ang tinion nagadamo sa mga Filipino. Nagakabig sa fake news bilang isa ka seryoso nga problema. Balik kita sa Pulse Asia ang survey. Kaya mo ning preska no? Ginmuno ko ning aman, kay nasa hapon may nabato naman ko ding information no? Kag piho fake news ni siya. Basta mag-amon ni gani mga ka-action, gina-delete ko na yung sigida. No? Kag may ari pa gido, ang mga alas 1 oras na nabaton ko man sa mahiwagang cellphone ko bla niyo. Alas ang 13 is alauna, no? Alauna, Jess, ang takda. Kay nasang hapon lang, nabaton ko naman niyo. Iniya, panginto naman no? No? Magdaog ko no ho, baho ho. Mamanitani nga dasigo nila ng paparehistro sa SIM card. Action firing line. Balik ta sa survey sa Pulse Asia, mag-aksyon ang bagong survey sa Pulse Asia angot sa fake news ari. Ang survey ginpatigayon September 17 to 21. Ang resulta 14% sa mga respondents nagakonsiderar sa fake news bilang issue. So basta gan issue, dapat maklaruhan kag kinanglan nga mahatagan yan sang kasulbaran. Ano pagid? Ang 58% sa mga gin-survey nagasiling dapat ang basolon diri among mga social media influencers nga mo nang pinakaunagid nga nagahimo sang pagpalapta sang indi amo nga impormasyon based sa survey. Action firing line.
Di hindi among information, why sang kamaturan ng himo-himo lang bla? Daw pareho lang niya kinkuha ya lang sa isa ka tinuga bla? Nga grabing abilidad bilang isa ka Marites o kon Marisol. Action! Firing line! Firing line! Ano pa kaya resulta sa survey? By overwhelming majority. Basta lang kung sanay damo-damo sa mga may edad o kung adult population sa Pilipinas, 90% ang nakabasa nakabati nakalantaw sang fake political news. Ari gudo basta gani politika isa ang Pilipinas sa mga pungsod sa kalibutan mo nga may higko ano pagid pinakadambak nga pamulitika. Action! Firing line! Ano pagid ang sa survey? Sa internet at social media 68%, sa television 67%. Amo ini ang mga leading sources sang fake news. May kang tanan sa gobyerno kag pamulitika. Base sa survey niya sa policy siya, ha? So dapat mahatagan manikuntani sa pagtamod bla sa ato sa gobyerno subong. Man damo sang tao nagambal apektado no sila. Aryo sa social media lantawan nyo bala damo da kada adlaw may fake news nga nagabinarakang da. Mayo bala na nga i-post mo imuya ang isa ka tinugang nga patay na. Action! Firing line! Bisan ina nga tinuga ara makita mo mismo social media o kon Facebook nga naga-live, nagakanta-kanta pagani o naga-TikTok pagani i-post mo nga patay na sa. Action! Firing line! Makita kasang tao na ilinabo ka na si Minangon. Action! Firing line! Firing line! Mayo na wala nga sahi sa mga pinsar sa tao nga nagaplapta siya ng fake news nga na. Ari isa ka naobserbahan ko ni sa subong nga panahon. Basta gani social media ang hambalan kung tani mayara kita kasuguan diri sa Pilipinas. Gani ginaktuhan na ni. Nag-react na rin pila ka mga mamalidha ta, mga lawmakers naton, senador in particular. Dapat tandi no, mayara kita kasuguan diri sa Pilipinas bla nga nagadubili o kon bisa nagalimit na lang sa mga naga-social media niyo, ang mga mahilig na bala mag-post sang mga hindi kompormado bla, nga mga information hindi verifikado nga impormasyon o kon balita. Action! Firing line! Dala na da ang mga feeling media nga nagahala man iya ka kuno polo programa sa social media. Ang iba naga-post man sang balita nga sus daw pariyo lang sang tinig ang agin bakit diyon sa gida bla. Action! Firing line! Why anay gin kulo kalikad bla gin tilawan kun luto na bla kun nagdos pa. Action! Firing line! Di dapat aktuhan gini sa gobyerno to subong kay subong ho kita nyo man. Once ka mag-login o kung magbukas ka mo sang inyo sa nga Facebook, bisan sinulan kita tama na nga pinaguston lang ya kawakal sang balita na kag post sa mga pictures, mga caption para lang nga mapansin sa publiko ang gwa kon kaysa mga caption nga ang litimo ya o kon mainstream media amo pa kung kisaya ang nagakabasulan. Action! Firing line! Kadumdum ko man nagligad to nga balita ako sa encounter. Di bla? Damo to sa nag-post diyon. Action! Firing line! Balik ta sa Post Asia ang sa fake news ang siling sa survey magluwas sa social media at television ang survey respondents nagsiling nga ila nabatian o kun nabasahan ang fake news sa nagkalain-lain nga mga media una de radio 32% sa aton radio sa aton sa pareho namon radyo way kami kasiling nga radio halin ng fake news ha. Action! Firing line! Sa mga abyan, sa acquaintances, 28%. Sa family, relatives, 21%. Yan niya, family, relatives niya, mga naga-ilinaway, guro ni. Action! Firing line! Nahimu-himuan, istorya, tigwa na fake news, action, fake information nila. Ano pagid? Leaders in community, 4%. At gamay mo lang. Newspaper, 3%. Nga man, post kada makakson sang information sa newspaper. Budlay na panaso kay na prenta na mo. Action! Firing line! Di ba? So gamay lang ni 3% kag religious leader 1% lang.
no? Sa unang fake news bla, ang fake news ne, di ta makabati, no? Na tinaga sa una. Mga tuig nga ang cellphone bla, ang cellphone kay pad bla bla, why pa yang touchscreen ni. Mga 1990s guro bla, no? Kita nagumpisa giman kita sa keypad mo, ang touchscreen sa ulihin na lang ni. Sa una gani ang cellphone ko nga ano ganito man 3110, no? Ang 3110 nga cellphone sa una, ang bakal kong brand new 6,500 mo. Action firing line. Tiway pa to sa una mga hindi pa to uso. Mayara guro fake news purti laka lang kita makabati pero sang sumunod ang moderno nga sahi sang cellphone, may computer na, may social media, Facebook, Instagram, Twitter, kaiban pagid plus nakahiligan naman sa mga tao ni. Diri namat amat nga naglapta ang mga nagpalapta sang information ang mga maalam matanda kag abilidaran nga tinuga. Action firing line. Ang tao pwede gid mahimo-himuan sang istorya bla. So ang kulabanan sa mga tao sa Pilipinas di kun resulta sang Pulse Asia nagasiling ang proliferation sang misinformation kag disinformation o kon false information nga kon isahon tadi fake news ang tawag nangin growing problem na nis pungsod Pilipinas with the widespread use of social media. Social media gid ang balasulon diho kon survey ang aton sa nga basihan sa social media ang mga content dira is not immediately verifiable. But sa mga tinaga nga mabasahan kag naka-post nga mga laragway da hindi dayon beripikado, hindi piho. Action firing line. Sining 2022 lang ang national elections mga kaakson damo sa mga observers kag fact checkers. Ang maning trabaho nila mo manog-obserbar kag manog hibalo sang kamaturan. Manog panilag. Observers iniya nga tutuod may tinun-an kag gintun-an nila ni ang pagka-observers nila. Hindi niya observers nga ang tawag Marites kag Marisol. Action firing line. Hindi niya mga observers nga nagsiling nga may ini nga mga observers niya may nagsiling sila nga may notable increase, may pagsaka sa kanabuon sa mga ginpalapta nga fake news kontra sa pila ka mga politiko. Bot silingon nga grabe ang paglapta sang fake news sang panahon sang kampanya diri sa Pilipinas. Action firing line. Siling ko gid kung ano kadamag sang pamulitika diri sa pungsod sang Pilipinas so kabay pa nga hindi magtuga sang malain sa pungsod ta kag kabay pa nga sa sunod nga eleksyon hindi na rin maglinapta pa. Hindi ta na pagulaton pa nga mag-abot na naman ang eleksyon sa 2023 kamo-amo manigapong gyapon na senaryo tadari sa pungsod sa Pilipinas. Nga 2023 kay may barangay iskay eleksyon ta sa bulan sang Oktubre plus may ara kita na paabot pa 2025 nga national elections. Kay kon matabo ni basi kon may ara bla sang babiktima ni bla nga may ginatigana nagalaiya ang asunto sa mga nagpalapta silang sala nga information. Action firing line. Kasi dire pa lang pamatud-an ka babalaan ta nga may ara sang mapriso, no? Nga tinuga bagod man sang pagpalapta sang fake news. Action firing line. Subong adlaw ang opposition senator nga si Risa Ontiveros ang siling tiyo na ginman agod nga ang gobyerno ta dapat magakto kag i-pressure ang social media networks nga mangin accountable sa pagpalapta sang fake news. Amo ning reaksyon sa senadora makakson sa ginpagwa nga false Asia survey. Pero ang iban diri, no? Ang iban diri nga mga senador si Senador Jingo Estrada may panawagan man sabayan sang Senado nga dapat sugdan ng deliberation sa isa nga hagna may hagna ni sa gani ang file nga naga-criminalize bill ini nga ang tuyo agod kasuhan ang mga nagapalapta sang peke nga balita diri sa Pilipinas. Action firing line. Kay para kay Senador Jinggoy ining ginpagawa nga survey sang Pulse Asia
disturbing ni sa. Di dapat pagbaliwalaon. Kay basi kung may lain, may lain nga epekto ini sa ulihi. Pero may ara senadora, no? Si Senador Nancy Binay, lain naman yung pananawan niya yaw kay siling niya hindi kinanglan sa ginatuwag nga legislation agud tap naon ang fake news ni. Ang siling ni Binay, ang konstitusyon nagagaranti sang free speech. Kag mangin ironic kung i-regulate o kung i-restrict ang speech o kung other expression. Kay hambalya kita nga mga tawo may nagkalain-lain nga opinion o kung pananawan. Action firing line. Correct na, Senadora Binay. Pero galing fake news niya, damo na napektuhan niyo. Inaano pananawan sa Senadora ni man. Hindi sa gusto nga tapnaon ang paglaptas ng fake news. Action firing line. Sige, tutukan talang kag balonta ko nanong malabutan ni sang panawagan sa pila ka mga senador. Action firing line. Sa balita lokal, maka-action epekto sang running gun battle sa tunga sang tropa sang gobyerno kag rebelde nga NPA. Kag epekto man sang pagkabatay sang duha ka mga soldado kapakapila sang anong pakaiban plus ang pagkabatay sang naga-service spokesman kag isa sa pinakamataas nga opisyal sang NPA sa isla sang Negros. Ang epekto sa di aton tutukan. Action firing line. Ika-8 nga engkwantro na sang militar kag NPA nagluntad diri somewhere sa may southern kag central Negros, to. Hindi lang galiya sa Himamaylan kundi pati man sa gihulngan Negros Oriental may encounter man. Action firing line. Ang militar nakakita sang tinulo sang dugo sa ginagyan nga lugar dito sa may Negros Oriental. Kaya ang papati nila makaksyon may napilasan sa bayan sang NPA. Plus, may na-recover pa isa ka 45 caliber pistol kag war materials. So ika-8 nga enkwantro, no? Ang pila siri ang latest ka encounter sitio Maliko-Liko Barangay Carabalan. Himamaylan ini siya. Kahapon sang hapon. Ang balita nga si Governor Lacson, si DSWD Region 6 Director Atty. Nochete, kag pila ka mga opisyal sang Negros Occidental personal nga nagbisita sa mga evacuation centers sa Himamaylan kay nasang aga. Action firing line. Ugaling may hugot nga seguridad ginpatuman hindi lamang sa mga lugar nga ginluntaran sa encounter kundi pati na sa mga evacuation centers. Ang alagyan o kung entrance nakakandado kag ang mga tao di basta-basta nga makasulod pati ang oras sa pabisita ginlimitahan man. Action firing line. Pati ang mga media dumilian man. Oh no! Bot sa lingon nga kung magkadtong media sa mga evacuation centers, hindi ka pwede magsulod. Hindi ka pwede mag-istorya sa mga bakwit, sa mga evacuees nga apektado sa enkwantro. Kung gusto mo nga maka-interview, hulat ka sa pagwa sang ilinterviewhon mo. Pareho sa natabo kaina sang aga nga ang mga media nagganga. Action firing line. Firing line. Wagid makasugilanon sa mga evacuees. Tama na goray. Sinihanta ba siya may pagsulundan. May protocol lagi na patuman makakson o galing kay Bantin Tuyo lamang na tontan ni kaina agod may baluan. Kung ano bala ang ila matudtoon nga kahimtangan, ang ila sa gusto ipanabot sa ato sa gobyerno, ang ila mahambal nga mensahe sa mga militar kag pati na sa NPA nga subong nagaengkwantro gihapon. Action firing line. Pero wagid sang natabo, no? Pati ang pagkuha sa litrato kon video sang media, no, sa sulod sa evacuation center. Tiyang rason sa di bagod may mando, pero kung sinong nagmando, wagid mapatod o kung way may baluan. Action firing line. Sige lang tutukan tala mag-aksyon, no? Sa resulta na lang sa pagbisita sa mga opisyal nato sa gobyerno kay banti naka-interview gid man ng media, no? Pero pagwa na ya nanday Governor Lacson kag Mayor Raymond Tongson. Action firing line. Si Governor Lacson may panawagan sa mga nabilin nga rebelde sa kabukiran, ang liwat ka panawagan dapat balik na sa sabak sang gobyerno. Ang DSWD Region 6 Director, anay board member ni Samo sang probinsya sang Iloilo bala si Atty. Nochete, mayara sang pagpasiguro sa mga evacuees kag may pagdayaw pa nga ginpalabot sa maayo nga preparasyon sang lokal nga gobyerno sang Himamaylan. Action firing line. Mayor Raymond Tongson sa Himamaylan may numero man nga presentar kaina
angot sa kanabuon sa mga pamilya nga naapektuhan, hindi lang nga sa mga ginabakwit kundi tanan nga mga tao sa mga barangay nga apektado sa ning running gun battle. Action! Firing line! Firing line! Sige lang ang palayag ni Governor Lacson, Director Anochete kag Mayor Tungson isa-isahon pabati dugay plus ang iyan ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd IB Commander. Action! Firing line! 7:44, las 7:44 Action Radio Philippine Standard Time. Shabu nga supply kuntani para sa Mascara Festival sa Bacolod na tukiban. Action! Firing line! Ting Bacolod nga bisan way pa ya Mascara Festival, padayon ang ginasudlan sa illegal nga droga. Ang Bacolod di subong amo na naming naman ining lugaro ginahambalan bangod 8.5 million pesos na naman nga bilis ang suspected shabu na recover sa buy-bust operation this time sa Porok Bolinao, Barangay 1, Bacolod. Action! Firing line! Kaagahon sa ginimo ang operation mag-action mag-live-in ang nagkaladakpan diri. Ti kudos sa mga otoridad nga nagpatigayon sa sining operation ni kay kung nakalusot kag lumapta naman, baw. Ti damo naman sa mga nagpululahasang ni kag nagmunudlo ang kalibutaw. Action! Firing line! Firing line! Ang background sang subject ning mag-live-in, nakaagi naman gali priso ni bangod sa kaso man angot sa illegal nga droga. Pero ang question di nga ang nakagwa man o kung nga anahilway man, namunuhan naman tong ginatuwag nga plea bargaining agreement. Gin question nga sa kono mo damo nga question sige na tawag nga plea bargain nga agreement ni. Kay damo ni sa mga nagkaladakpan nga drug suspects nga amo ning ginakapital la. Action! Firing line! Hindi pagwa nila balik yapon bligya mga kakson sang illegal nga droga. Di kamo na lang mga paino-ino na kung anong senaryo basta magaboni ang hugada magkakson. Damo sa mga nagkaladakpan legal nga droga ang kaso, way gani maduguyan sa prisuhan. Gwa gyapon kag balik sa pagbinaligya. Subong ang kaso magkakson sa sanadakpan nga mag-live-in, ginahanda na nga ipasaka kontra sa ila mga kakson. Tandaan ta gini, buy-bust operations, sobra isa ka kilo nga suspected siya mo na recover, pero basi kibot naman kita nga sa masunod nga mga binulan. May report na kita mabatian, ango sa nadakpan sa buy-bust, kag basi ang madakpan sila gyapon. Action! Firing line! Pero kabahol naman ni siguro kung mahilway pagid ni. Ina mga subject ni sa buy-bust kag nakuhaan grabe kadamo nga volume sa illegal drugs. Mahilway pagid ni. Bao, siya bahol na ni mga bunang matabo. Action! Firing line! Kag may ara sa makasilid ni nga aksidente sa bahin sang Dangkalan, Banwasang Ilog. May isa ka tinuga, senior citizen, but silingon may edad na tigulang na aksidente nga nabungguan sang truck, pero pagkabunggo mga kakson, pulo pasensya, kasakit pamatian nga ang nalapakan mga kakson yagin ulo. Action! Firing line! Ipaplastar ta ini mga kakson plus ang pagpadulong diri subong nga hapon ni Philippine National Police Regional Director Francisco. Nagbisita man siya subong nga hapon na sugat namon tuguro na sugata namon pag pabalik na namon sa Bacolod City mo, no? Dara sa area sang Banwasang Hinigaran, tinagbisita si Sir Francisco sa police, gin-check niya kung nano ang deployment sang Philippine National Police. Ginasisayaban ang sitwasyon sa mga evacuees sa mga evacuation center. Ang kapulisan nagligad pa nga Lunes, ginpaidalo na sa red alert nga status. Action! Firing line! 7:48, las 7:48 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-aksyon. Tutukan ta ang balita sa Himamaylan City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line!
Okay, acknowledge na ito sa mga kabanitor sa live stream. Sa ito sa nga Facebook live day, nag-ano nga ako no. Check ta na ya sa Facebook live ko rin. Nadula sa Be? Sige, talis sa diwa. Binji Bantong, good evening, amigo, monitor lang ko di. Hulat ayuda sa 4-piece. Mapariban man sa kuno. Si Yvonne Bueser, salamat kid. Patchmate Richie Lopez. Okay, good evening kay amigo ta Bernard Tabino Aramada. My future ni siya, MBC nga mag-station. Station ba? Sige. Misifi compuesto to BC. Damo gidya o sambalya. Amo gid na nga dapat tutok sa live nga balita. Ambal ni Misifi compuesto to BC. Romeo Florete, may gabi. Salamat. Fernando Bagiti City. Sa ato sa live stream, Josie Lynn, good evening, Action Maron, salamat. Georgia Gargasiran, mayong gabi. Lilian Tadena Claridad, okay, mayong gabi. Jose Moncal Torilla, Lia Younger Esquivel, good evening, Bahar Monitor from Talisay City. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening. Jovi Monares, good evening. Imbong Dio Campo, Action Bahar Monitor lang kami di sa may maawa. Florencia Villacampa, good evening, Action Bar, monitor lang ko di sa Porok Mahimulaton, Barangay Banago. Sige, Cynthia Piñas, Portini Ulan sa Amon, Nara, Barangay Kamalandaan, Kabayan. Watching live program. Salamat, Reynaldo Onyate. Mayong gabi, Action Marlon, ginatamyaw ko na ang ako nasawa nga si Arian Montaño, ang bata ko nga si Rayan Onyate, ang nagapanamyaw Reynaldo Onyate sa Banwa sa Pontevedra. Inday Jess Gualdrapa, maulan ng kakabihon. Sa Marlon, monitor live sa may sitio Libon, Barangay Tuyom. Sige di ulan sa Amon, Action Marlon, halin pa, ginasang hapon. God bless. Okay, gaulan sila to kawayan. Cart Nathaniel de la Torre. Are ko sa Porok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat kid. Ana Sinoro, okay. Todo ulan di sa La Carlota, damo baulanon nga areas. Jonalyn Ninyaldi Caripito, tamyaw ko kay RR Joy, kay Edgar Sipida, Julio Siles, John Dexter, Kate Macariola, Karen Guzman, Lager Di Kilya, alaw-adlaw monitor sa Action Radio Bacolod. Salamat kid, tututatan. Good evening, Action More, dapat lang makontrol ang mga SIM card. Okay, Jonalyn Ninyaldi Caripito, good evening, Action Marlon. Damol ulan sa barangay Ayongon, Valladolid. Okay. Ayongon, Valladolid. Sige. Maria Lia Marabay Bailes Banaglorioso, good evening, Action Mar. Monitor lang doon sa may Camilla, Bacolod South, Barangay Tangob. Idilaos, good evening, Action Mar. Arila kami gyapon, Nana Isabel. Salamat, Ana Sinoro. Inday Blaza, Dino Alec, good evening, Action Mar. Pwede gabi nag-Giyos Edigaran. O, ginapadi ka mag-Giyos Edigaran. O, kung nilaparan, kamonitor kami sa Pandanon. God bless, DSB. Didain Jonah, kanami sang ilalugar, taga-diin ka, taga-sityo, liko-liko, basta liko-liko lang. Oh, sige. Virgil Pinda, monitor always from Celine Homes, more power and keep safe. Oh, arama si Alex Montalza, monitor. Ngayong gabi Christian Menyes, Villalobos, Ray Flores, Parioga, mayong gabi monitor na kami sa may barangay Pandanon, DSB. Balik tayo guys, standby. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC. Nahon ko lang ang balita ni Axon John Diaz kay may ara sang aksidente sa dangkalan banwasang ilog, masubo-subo man ang nadangatan sa isa ka senior citizen. So, ang may tigulang, no? Aksidente mga kaaksyon nga na bungguan kag nalapakan sang truck. Kapag sila kita truck, ano bala kadako sang guma sang truck man? Action Firing Line! Kag makasilid ni ang nadangatan sa demagod. Ha? Sa Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa John Diaz ang pagbisita diri ni PNP Regional Director Francisco kay na sa hapon mo nagbisita gyud siya sa siyudad sang Himamaylan. Action Firing Line! Ang report ni Axon John Diaz. Axon John, mayong gabi, please kabin. Ang gabi action mark sa tatanan nga mga ka-aksyon subo-subo gili natabo sa isa ka senior citizen dito sa area sang Barangay Dangkalan sa may Banwasang Ilog. Actually kilometrahe 111 ang panawag na action mark sa may pinaka-landmark nga lapit mismo sa lugar. Inisang area pakadto na ni sa kandoni kay daw boundary action mark sa Barangay Dangkalan kag Barangay Tabo. Di kung dito kaya ni magkadto, actually talaklado na ni sa kagdululuhugon nga area dito. Kay dumduman mo sa nakaligad to action mark nga bagyong Odetta nakataklad ta tumong kag sa encounter to. Do action mark antes kaklabot sa may Tabo, no, do sa Dampi area, ining lugar ko sa diin ang nagluntad ng aksidente. Temprano pa, mga 1:50 sining hapon, di mako mo sanag panaya. Iti damo pagit mga salagkan nga naganilabay. Ang natabo sa ni diri ining driver sa motorsiklo nga ginkilala kay Rinaldo Hinito. Rinaldo Hinito, 77 anyos, taga Barangay Dangkalan, Manisa, sa Banwasang Ilog. Sunod rin kay Police Staff Sergeant Mark Anthony Mogatara, mga section Mark ang traffic investigator on duty sang Ilog PNP. Nga ining si Hinito nagabiyahe ni sa pagkadto sa may proper sa Barangay Dangkalan. Na ginasundan ni sa action mga tatlo ka mga salakyan. Ala grabing isa ka tricycle nga mo gining direct nga ginasundan niya, may isa na action marka Piera bala. Do di pa nga Piera na sa action ang traditional na balaya diri man sa aton may jeep man today pero dito sa mga banwa na ya usually lagko na sa jeep na mo ni ginasakyan kid no sang mga pasahero kung nagbiyahe sila ila binadala sa area sang Ilog. And then after sinang Piera action mark ang ginasundan naman sa Piera amo ni ang truck, no, ang ining truck action mark kargado inisa sang tubo. So may pagka-hauler truck inisa kay perti kadako mo. Kung di ka magsala do mga 8 or 10 wheeler truck inisa action mar nga perti pagkataas ni sang iya karga kay duha bala ka sampaw kay di kon hauler kabay kalabanan do ni sa transloading do sampaw action mar iring tubo nga ginakarga tibot sing bugat gini di wala ka nabalaan pag kung pinalikat to nilada. Pero ini sinito nga nagamaneho sang iya nga Yamaha nga sniper nga 150 nga motorsiklo
nagsunod di sa overtake sa tatlo ka mga sa duha ka iban pang salakyan. Una nga nag-overtake ining piyera sa truck. Nagsunod man ang motorsiklo. And then ulihi din nga nag-overtake or rather ang tricycle ulihi nga nag-overtake ining motor nga ginasakyan ni Hinito. Siguro ba nakabalik na sa linya nila ining piyera kasi ining motor ining tricycle ining si Hinito naman action mark nga naging agaw mas panibalik sa linya ya. Pero na makabalo pang pulis kung may sugata nga iban nga mga salakyan. Pero according sa initial information doon na nag-alang ni kuno ang motor kay may sugata pag action mark nga wala nila ulihin lang nila na mulalungan nga may ara magaling salakyan nga pa alin sa opposite side naman. Sa motor pagginga ko balik sa linya sang ila mismo nga dalan abi sila nga direction action mark. Nagbunggo ni sa uluhan sang truck. Piso siguro medyo sigma ng pagingagay balik sa linya. Pagbunggo ito natumba ni action mark ang motor. Di wala ni kuno na mulalungan naman niya sang driver sang ining tracking naging kilala kay Apolinario Ferrer Jr. 23 ang edad pa lang ni taga barangay Salong sa may Kamkalan City nga nabungguan nga tugali na ining si Hinito. So pagbunggo action mark kay Hinito natumba siya. Di kasi gilakat ang truck. Makon mo naglapak di sa lawas ining ni Hinito. Nagsipak action mark halin diri si hawak. Ang hawak kaya pakadto sa tiil nautod na. Nautod kini action mark do nadunot giba na wasakit ang half body ang internal organs si action mark pasensya sa mga kaon. Pero nagsipak kini lawas. Tapos ang sa upper portion upper abdomen man ulo dikto action mark nagsipak man. So death on the spot gate ining Hinito galikit i-part sa ila protocol. Ginadala gini action mark sa may hospital. Ginarado nila sa may Lorenzo D. Zyko District Hospital sa Kabangkan City. Dito naging deklarar nga ini death on arrival. Magkumutikto lang, kita mo gahapa sa nga action mark. Tapos wala ni siya sang kabuhi. Kaluoy gid no ang nadaratan sining 77 years old nga lalaki. Ang reduction diyan nga nakalapak sa lawas kag sa ulo ya panguna o kon pangulihi. Pangulihi gilakit sa pangulihi apat lang sun mga kaguma. Bugra. Eh di ba tagdodua na kaguma mo? Tingin sa 10-wheeler ni tagdodua man na kapares sa buli. Amo ni nakalapak to actually pasensya man sa nagakaon ng portion naglasalawas yun nabilin pabla sa guma. Kulang taon na ton mailang gani action mar kining area dumay pagkadulhugo na siya. Hindi dasig ang pag-uspos guro sa tracking. Amo to nga kung ano siguro ga sa Kuruagi layo pa mo. Layo pa sa gilakat sa ning truck mga most likely mga 30 meters pa. Ibot siya na yudrod tong lawas sining 77 years old nga si Hinito action mark. Amo ni action dyan ang picture nga ginpadala nimo mabalaan mo ganyan gid yudrod gid. Oo. Ang inang kurit na nga malaba-laba mapulang nga bagay na. Oo. Sus. Porte. Kay kita mo ang IATL nagsipak pa ni gani. Doon na tunga pag i-Blackson Mar. Nagdada gini 77 years old. Bukay na ganing buhok ni tatay. Delia, nagkarapihak pa ng action Mar. Pwede nga aksidente nga doon naman. Kumukubugat niya matapak si mo. Kaya mo na subong arada sa plenaryo sa custodial facility sang Ilog PNP. Ulihin na lang action dyan. Ulihin na lang sa driver na talupangdan nga nakalapak na galas isang tao. Ulihin na lang kikiraksyon ma. Kaya ining mga truck na puro kagahod. Ilabi na ako nagkakwa ka boilo kag persa. Inubo nga daan. Kaya taan nga truck mong. Kag natumba ni una ang victim. Natumba unang motor kag ang victim. Kaya siguro blaway na blakay nga agaw bangon. Kikit dasig naman sang mga sang sequence ng events. Pagtumba so mga kalapit lang nga daan sang buli na sang mga pangulihin na katak bisan dako na sa tuod pero kun ang tiyog sa niya kadako sang distansya nga makuha. Ang motokson mar na lapakan gid ining Hinito. Makumutalan sila pakadto proper subo ginin tawo diri sa iya. Pero ang investigasyon sang Ilog PNP si Police Staff Sergeant Mac Anthony Mugatala. Dito ang person ko kay Pado siya yung pag-subay at liter ang truck pa pilit ko kay mahula sa subo. Pang gasunod din
mo niyang motosiklo. Nag-overtake na ang mga sakyan sir, ang portira, kag ang tricycle sa hauler. Ang hauler niyang motosiklo, ginasakyan sa biktima. Pagsunod niya sir sa linya ng truck, bali naiguan niya sa truck. Okay. Kanyang nabukang yung motosiklo sa nawala ang bayan. Pero ang driver sir, medyo nagsulod sa natuong nga bayan, kanya napakita sa tuloy niya rin nga, pagkakita sa hauler nga may karga. Sa initial ng mga investigation sir, daw wala man sugata sir, daw nag-overtake na sila sir. Okay. Anong nabungguan gani sa motor, sir? Ang bulik na goma o ang tubangan ng goma? Balita ang nag-igo ulo sir, ang ulo sa hauler. Tapos na tumba ang motor, pag ang driver natumba man. Napakan ito sir sa muli ng guma. Okay. Patay ni biktima, sir, no? Dito na recall sir sa Dr. Lorenzo Dintayco District Hospital sa Kapanghalan. Sa initial naman nga pag sir, hindi ulo ang igo sir, balita tumatang yanawat. Na tunga niya yanawat sir, nag-separate niya upper leg kaya niya lower leg. Baw, dili sa hawak dampi. Oo, sanggoli, medyo na dunod niya mga tail sir. Sabi. Action na si Police Officer Sergeant Mac Anthony Mogatar ang investigador sa Ilog PNP. Ginaulat-ulat pa nila ang maging desisyon diri sa pamilya kambal din ni Mogatar balo nila karon ba maparek ni Blackson Market bigal-tigado man kuno ang driver ining biktima pero di makadepende niya sa desisyon mismo sang ila nga pamilya. Palara man dagyapon naka-custody ining driver pero di ko mag-lapse ni buwas ang reglementary period. Kang di na pa sa kansang kauso most probably tapos reduction mark kung di ariglohanay basi kung mag-desisyon man sila nga ma-file sang kaso irregular filing gid ini action mark. Sa ibang nga balita, confirmed tong sugata kay nasang Capital Brats samtang kapawalik ka mo diri nga nagdiretso dito sa may Himamaylan City si Police Brigadier General Leo Francisco ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Actually, ang action itinerary was not confirmed sa NOCPO. Wala gin-inform or wala naging confirmal sa NOCPO. Pero papaparar lang sila nga anytime mabisita si RD diri sa may Negros Occidental kadamo masasang dapat niya katuan. Pero isa na action mas sa prioridad gate ang pagpadulong sa may Himamaylan Component City Police Station kag sa mga evacuation center sa sulad sang Himamaylan. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan ang hepe sang Himamaylan CCPS na una yung ikatuan ang police station sa Himamaylan nagpadagan sang inspection and then nagpag-example sa mga kapulisan. Pero ang bado rin ni Humukan di kamustaya gida ang mga police personnel sa Himamaylan ilabi na nga damo gidri or tanan gid sila na-deploy sa naglain-lain nga mga areas dira sa mga syudad nga nagabantay nagapabilin sa security bangod man sa tensyon nga nagaluntad dito sa nabukid nga porsyon sa Himamaylan Action Mar. Dambal diri ni Humukan isa diri sa mga direktiba ni RD ngay sundon gid ang ginapapanaod nga reminders instructions sang higher command para masunod ang protocol nga ginapatuman sa Philippine Army kag sa local government unit. Kay ginkompirmad rin Humukan nga sumugod nga pay dalom sa red alert status ang Negros kag full alert status ang Himamaylan CCPS. Tanan nga man Action Mar nagahalin dito na sa higher command and regular na nga ginamonitor sila sa regional kag provincial command sang PNP. Dambal diri ni Humukan amo na sumong ila diri nga ginabantayan anyway supportive man kay may mga kaso kay sa action mga ginakulang ilang PNP personnel kay example bali may mag-abot nga mga VIPs yan bali mag-abot ng VIPs gina-assignan gina-asang police personnel kay sa action mga ginakulang kaya nga katabo ga request sila augmentation and immediately ginagaan man no sang augmentation gikan sa may NOCPO or sa diin kabay ng mga unit subong gani nagabulig na daang Regional Mobile Force Battalion 6 sa may Himamaylan nagabantay sa ibang mga evacuation center kaya ang kada evacuation center Action Mar may nabutang sila nga PNP personnel sa mga agencies may gina-assign man diri ang Himamaylan City o Component City Police Station para man may ma-assist matag sa security
may mga checkpoint pa sila nga daan kay hindi dapat pwede matublag balang ilang nga police operation checkpoint, anti-illegal drugs, anti-illegal gambling, sige niya, dra sa area naman siyang Himamaylan sa CPS Action Mar. Ginklaro rin ni Umukan nga hindi na ko Action Mar gid desisyon ka PNP nga hindi pagpasudlon ang media sa mga evacuation center. Ginapamangkot Action Mar iyan ka Philippine Army kag sang local government unit. Subod sa lingon, may ara gidilabot gapon ang LGU nga mo ang policy dira kay amo na ang naga-implement sila and din ang police di ara lang man for the vicinity and security. Yari si Police Lieutenant Colonel Abrinante Mukan ang yate sa Ginmaylan Component Police City Component City Police Station. Actually, ito include na ang filters na nato pa kung kumusta na. Yung additional na mga ginapingnan nila sa inspection. Kung okay pa ba tayo, may kulang tayo sa personnel, ano pa mga gaps. So, muna sa mga ginagawa ng mga commander. Pero kamo sir, nag-request ka mo additional men, sir, or wala naman? Additional now? Additional personnel? Actually, kung tawag doon, may mga usually napulat tayo ng personnel, hindi na paabot ang iba sa ida. From time to time, kay yun nga, para ang gaps na po nato. So, pag makita na kasi na may gaps na kulang tayo, so yun na, ginagita rin minsan, pinaka-regional director nato, provincial director, sila na mismo na nag-initiative na pagkalagdagan ng tao para magamit natin po ng kulang. Action Mar, si Police Lieutenant Colonel Rinante Humukan, ang hepe ng Himamaylan PNP. Baitagikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Akson John sa mga balita nga dulong sa ato sa nga pagpangalagad. Sugpunanta kay ang pagbisita ni Francisco sa syudad sang Himamaylan. Resulta ini magkakson sang ginmuno tanang running gun battle. Kay kumaduman nag-umpisa ang enkwentro sang militar kag NPA sa Himamaylan City kaagahon sa October 6 ti ari kita subong sa October 13 na sukat subong isa semana na ho isa ka semana na ang kalawigon sang enkwentro magkakson kag kaina sa palayag ni 303rd IB Commander Inocencio Pasaporte, walo na ka-encounter ang nagluntad sa bayan sang Negros, partikular sa Central kag Southern Negros. Ti may ara sa panibag-ong enkwentro sa gihapon sa Karabalan Himamaylan, plus didto bumalos man sa gihulngan Negros Oriental. Aryo si 303rd IB Commander Inocencio Pasaporte. Inangaga, may sunod ng kwentro. Hindi naman sa sityo Bandirahan. So, amo na ongoing pursuit operation sa aton tropa. Daw na nila ni. May na-inkwentro kaya po sila. Dali lang, mga skirmish lang. Naka-recover ni diri aton tropa. Isa ka backpack, may personal belongings, and then may caliber 45 pistol sa sunod ka backpack. And nabilin sa encounter site. And also, ara, may blood stains man gihapon. So, kinaaga lang ni natabo dito sa may sityo Bandirahan, Barangay Trinidad. We believe nga ini kaupot ni nga naingkwenta, kaupot ni kapon niya na sa mga naingkwento sa aton tropa. So, ini is pang I think pang 8 na for this month of October, diri sa Central Negros. So, tarang ng enkwentro is ang offensive sa aton tropa, ang initiated sa aton tropa tanan. Based sa report, mga alas 6 aga, ginapatihan ang morning responsible man sa pagpatay ito sa asawa ni isang barangay kapitan sa Malangsa, sang Belhermoso, amo ni mga grupo. So we believe na kumatandaan nato ng bana sa barahan ni kapitana, kagotong anak, amo ni ginpatay sa mga NPA dira sa may barangay pa lang sa Belhermoso sa I think the first quarter. So again, our troops are conducting security operations based sa mga information nga ginatag man sang pumulo tungod nga amo na ara gina-intimidate ka ginahatlok, so wala gina-report sang pumuluyo tungod hindi man gusto pumuluyo nga
ano ang sitwasyon nila sa ilang lugar mo na gina-report na sa tropa, and we are bent on going after ini sa mga armadong NPA para hindi mag-intimidate, hindi manghadlok sa mga pumuluyo nila sa lugar. Kaina si Governor Bong Lacson ang nagbisita man dito sa Mahimambalan City, nag-check sa sitwasyon sa mga evacuees kinahanglan dara sa may Barangay 1 Himambalan City, plus kin padulungan niya man ang evacuation center sa Barangay 3 Himambalan City sa Giapon. Yari si Governor Bong Lacson. Well, we just got assurance from DSWD National of continued support. That is the instruction of Secretary Tulfo of DSWD that to see to it that if there's additional needs of the situation here in Himamaylan, the department is ready to give. And in fact, it's already prepositioned in the region, and even if it has to come from Cebu, they're willing to do it. We'd just like to know if in case this extends, how ready is the LGU, and Mayor Raymond here Thompson mentioned about the readiness, and obviously the officials, the USEC and the ASEC from DSWD were impressed, or were happy with the preparation that's happening here in Himamaylan. Well, as I said before, past administrations, we already asked them to, lay down their arms and join the mainstream government, and somehow we've been successful. In fact, through LCAP, we have been giving assistance for their livelihood projects. So there are many of them have already joined us, So atong mga nabiling pa we're giving them the same assistance, all they have to do is just come down and commit to government. And by the way, if you're wondering what's the sentiments of the evacuees here inside, they have one common sentiment: they want to go back to their areas already, but are willing to wait, and they still have their full trust and confidence on the military. Tupad kay na ni Governor Bong Lacson si Mayor Raymond Thompson sa Himamalan City, angot naman sa kanabuon sang apektadong individual sa kon pamilya. Tinguan tanugay-dugay, ipabati ka na una ang tiyog ni Mayor Thompson kag pagkatapos i-check tabi kung ano ang record gid sa ato sa nga Provincial Social Welfare and Development nga tanatapan pagi sa kay PSWDO Head Ma'am Merly Garcia. Yari si Mayor Thompson. Ang 18,000 are those affected in general, Kaya tungod nga we have to consider that the entire Carabalan area, portion of Barangay Kabadyangan and Barangay 3 are the affected area. So we consider the numbers of people staying there as affected also. Pero ang warm bodies in the evacuation center since day 1, amo na siya total to 3,000 to 3,500. So ang reports ng DSWD National is in total. Both nga ang na-extract kagang ara sa actual encounter sites. On top of the services that we give to the evacuation centers, we also give services directly to the areas depending on the go signal na ginatag sa aton sa military. So what we're doing here sa evacuation center, we also do the same sa sitio 1, sitio 2, sitio 3. Depende sa pag-go signal sa military nga makasulod na kami. So that's why in totality ang affected naton subong is amo na siya nga number. Ga depende siya on a day-to-day basis Let's say for example today matag sa Kiran. Basi tomorrow kung may ara naman matabong encounter within the area, balik naman siya sa another protocol. So that is why we're just ready for whatever and all under the sun instructions, ready to proceed dito sa site or ready to pull them out and extract them here sa evacuation center. May encounter naman yesterday Tapos in fairness also to the military, hindi mas share sa amon isang total information, and also that's why may mga protocols due to even sa evacuation centers kay tungod nga may ara pa sila ongoing balang operations so they're trying to control anay siguro the information para matapos lang tong problema nila. Ang sa subong nga scenario, we will have to understand anay nga there is an ongoing operation even us don't even know the complete protocol sa military. What we're doing right now is just really trying to resolve the collateral damage ang mga constituents nga naigo So right now, hindi man niya nga may ara, kita sang blackout or news blackout. You have the governor with you, you have the mayor with you,
The incident commander can easily answer your questions, and the DSWD people is represented by RD Nochete. Ara man siya para magsabat karon. Immediately after the encounter, feel free no to go around the areas, pugdan pa kamo namon para may freer kita nga mga communication. Right now we just have to be careful lang anay kay may ginatapos pa sila nga mga sensitive items ito sa baba. It's a combination of all the agencies concerned, no, the DSWD, the military, and so on and so forth. Since 2019, no, I've always emphasized this, no, nga pagpungko ginamon as mayor, ang nakita namon dito sa kabukiran nga way gasalig ng tao sa gobyerno. Hindi na sila gani magpati sa amon nga promesa sa kampanya kami. So after I went there to campaign, I told them may post na lang kami, kung madaog kami, mabalik kami di sa inyo, pero pakitaon ka muna namon sa pwersa sa gobyerno. That is why there are a lot of red areas before nga okay na subong na utilize before. In fact, ang aton nga isa ka area nga red area, dala pa siya sa Association of Negros Producers. And of course, I would like to thank Governor Bong Lacson for that, no. Ato pa tong isa namon ka produkto sa Manila. Ang bakos ang una red area kamo subong di pa Makati, Glorieta na kamo. Amo na siyang ambal ko black, ma-shift mo lang man ang kabuhi ng tao basta arang government resources eh. So we're maximizing all those things. Galing na delay lang jutay kay COVID. But kung nang taon mo mga road openings, road networks, tubig, livelihood, and so on and so forth, bastante na matama sa ibang areas. May mga ari pa ning area, kaya hindi taman manigar, lapad manggit ang problema mo. So we're just praying that the moment we can continue this program, projects, and activities in the incoming years, literally man-neutralize na natin ang situation sa peace and order sa kabukiran natin. Generally peaceful, no? In fact, bastante ganing tourism namon nga mga programs. In fact, ang ina nga area, sang barangay Carabalan, dira pa gani na ginhimo nga center or of the tour of the fireflies nga biking activity, no? So it's an extreme scenario. But at the end, firing line. Si Mayor Raymond Tongson sang Himamalan City, pero i-check ta ang opisyal nga datos o kon record sang ato sa DSWD diri sa Negros Occidental. Online sa firing line. Kapunta sa piyak kalinya, PSWDO Head, Ma'am Merly Garcia. Ma'am Merly, good evening. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Ay, good evening, Action Marlon. Ma'am, salamat kay naging tawagan ta ka kay na isa ka sang mga nag-upod man sa kay Governor Lacson with Regional Director sang DSWD diri sa Region 6, Attorney Nochete. I-check ko lang ma'am ang record ni mo dira ano gid ang kanamuon sang actual evacuees sa evacuation center kag kanamuon sa mga affected families. Oo, we have more than 3,000 and individuals of 18,237. Ang 18,237 is individuals ini siya nga affected. Yeah, 18,237. Okay, halin sa ano nga mga barangay ini ma'am? Hindi, tatlo man lang ka barangay sa angkuan affected. From the 18 evacuation centers of Himamaylan. And then, pila subong ang ara pa nagkalabilin ma'am sa evacuation centers? Wala pa kami changes, wala pa kami report or updated report from Himamaylan. Except we stick to the report nga ginhatag nila. This is now a DROMIC 5 report, no, based on the DROMIC 5 nga ginhatag nila. Ginsubmit nila this morning. Okay. Actually, na-receive na ni namon ang report on yesterday, but ang natabo nga medyo ang region and ang province sa office namon is wala kami nag-consistent na nga mong report because the report that they submitted, received from the Himamaylan is iyaka DROMIC 4. So that was 17,000. However, una kami nakabaton sa DROMIC 5 which is 18,000. So that was yesterday. So nakuha na kami right in the afternoon daw nag-istoryanay kami sa region, pareho na kami ang figure which is 18,237. As of today. As of today. Okay. Sige. 18 ang evacuation centers. Kaganing 18 ma'am, may ari pa gid ni mga evacuees? Oo, wala pa man so far. May po apart or medyo may nagpalauli pero hindi namon wala kami sang confirmed reports sa our mga ulo istorya ra. But hopefully by tomorrow we will have an update of the report to be submitted
to us by the the CSWDO of Himamaylan. Aha, okay. Kaina gin siling ni Gov Lacson nga mayara sang dugang nga mga assistants gin padala ang province kag ano ini ma'am kaina nagidabot dito? Okay, nag-turn over ang atong Governor Eugenio Bong Lacson sang 50 sacks of rice. Mhm. This is the second batch, second round nga paghatag ni Gov sa assistance to the city government of Himamaylan City. So we had 50 sacks of rice, 15 boxes of sardines, 15 boxes of corned beef, and 15 boxes of meatloaf. And the last is the 24 boxes arroz caldo. This is the second time because the previous one we sent an assistance of 10 sacks of rice, 240 family packs, no? That includes 6 kilos of rice and sardines. And then we also give them corned beef and beef loaf and ready-to-eat food, no, donated, and then the arroz caldo as well. So this time, as I mentioned a while ago, this is now the second round na food assistance from the provincial government of the province, rather. Okay, kag ang regional nga opisina sang DSWD Ma'am Merle may ara man niya separate nga assistance. Yeah, oo, sila So they were the first one to respond, no, sa pagkatabo, and then in fact ang the regional ang isa ka mga evacuation centers nga na ara karon nga ginautor is the regional evacuation center. That's the DSWD. So sila ang unang nag-respond kay of course ang province will just augment to whatever food assistance extended by the LGU. Dapat LGU, and then nag-augment kami and joined together with the DSWD region or national office. Kay na ma'am nag-istoryahan na makamo ni Atty. Nochete ato sa regional director sa DSWD. Anong mga concern ka mga ginistoryahan? Anong inyo sa ginistoryahan kay na ma'am? May mga concern? Ang mga programs, mga the same programs kay T were under we're under the programs and services that we're implementing is the same programs nga amo man ang gin-implement sa atong regional office. Sige. Ma'am Merle, salamat kida. At least na-clear tani ang figures, no? Kay na daw why magsigob la, why magsanto, Ma'am Merle, no? At least na-clear ta. And I really tried my best, no, to coordinate to call the DROMIC section of or division of the Region 6, and he informed me, ma'am, wala pa manamon mabaton ang DROMIC 5. Siling ko, ang DROMIC 5 is with me since yesterday. So, ang report ganina was 17,000 because based on the DROMIC 5 nga gin-submit. So, actually, ang mga reports nga na share man namon sa media, and then these are the reports from DROMIC 1 to 4 and 5. Every report nga gin-submit sa aton nga counterpart sa LGU of Himamaylan, duha na lang kami nga opisina ang ginasubmitan. Automatically, it's the province to the PSWDO, and the other one is ang region. So, duha na kami. The same figure. Unfortunately, ang sa DROMIC 5, wala daw dugay ang transmission sang ilang report. So ang nauna kami na transmitan sang report. So that's why nag-advance kami sang report, because the moment we receive any reports coming from any LGUs, immediately we have to inform our governor para he would have the knowledge of everything what has happened. So amo na siya dapat, that's our protocol. Once we receive any reports from the LGU, we immediately submit a report even twice a day. But it's at the ini nga natabo, it's once a day because Himamaylan submitted the report once a day lang man. Sige. Ma'am Merle Garcia, thank you so much, ma'am, sa information. Kag salamat kida, mayong kabisi mo. Oh, welcome. Thank you also for this opportunity.
Good Salamat night. na. Ayun gabi. Okay. Action firing line. At least na klaruhan ang figures o kung datos. Kaya may mga report kita nga nabaton nga lain ang figures ang isa, lain man ang figures ang isa. So na-clear, nagsanto, nagsigo, no? 18,237 individuals. No? Ang apektado sa encounter sa Himamaylan City, hindi po silingon ng 18,237 ara sa evacuation centers. No. Ang iba ni ara lang sila sa nga balay, sila nga puluyan, bangod ang barangay nila lapit sa barangay Karabalan nga amo gitong sentro sang encounter. Action firing line. Alas 7:39 Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin tala sa aton sa Kalwan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kakun Balikan tayo nga sa mga nagpadala itong sa mga mensahe. Dari kita sa babaw para makata. Milay Oligo, tabi ba, Ma'am Vanessa Stark, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa. Si Chris Kerry Paul Javier Tanatan, watching from San Enrique, Happy Mascara Festival, Bacolod City. Sige. Si Dalia watching here, Tiring Alohamiento, mayang gabi. Jory Montiliano, Virgil Olpenda, condolence sa family sining nga anak aksidente Axon Mar, may he rest in peace. Gani man, no? Subo-subo to. Elizabeth Gabala, God bless everyone, more power to ARB. Halambal ni Ma'am Jinky Dialagdon. Ngayong gabi ko no kay Axon John, no? Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, wala si Mayo Doc Mat Mayo, Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, Noel Amar, Al Maoligon, MJ Sison, all my family sa Barangay Pandanon, DSP, salamat gid. From Arizona, USA. Harama si Martin Naliling, Josephine Lobaton, salamat. Okay. Si Selbekbik, mayong gabi, Akson na Marlon watching from Yellow Bell. Sige, Yellow Bell. Thank you. Balik tayo, Guay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO ng ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalangaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko.
gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid boss dam lagi ha sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod kag Evergreen Herbal Capsule at Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa diwata.
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa Na mas firing line, dari kita sa Huwebes kapag pangalagad, October 13, 2022. Takop naman temporaryo, way na malabutan ang mga balita, no? Gikan sa Bacolod City Hall, bakod na lang alang kita sa ato sini nga shampoo. Action Firing Line. Ako naman, Action Marlon Hinuwaya. Sa News Center, kapunta Action Dale Salazar. There is a technical control Action Henry Spulgar with Action Elway Dutelios. Ang ato sining IT expert. Ako naman, Action Marlon Hinuwaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!